13 ka mga balay sa Barangay 35 Bacolod City nasunog. Pagresponde sa mga bumbero na alangan bangod sa makitid nga dalan. Yaring balita nga itong gintutukan. Bahal mo pa sa mo na takos natin, nakaigo ang paltrak mo, bisan ka ba, hindi kaigo! Actually mo pa karon aram project mo palpak. Pasado alas 8 kainas ang aga, nagluntad ang sunog sa Barangay 35 Bacolod City. Sa tunga sa nag-ibual nga kalayo, daw ginsindutan man ang balatsagon sa pinakamang residente, ang ila ginabasol, ang ila punong barangay. Ang balya na personal nga panumdumunta ang sunog ko kuno emerensya panumdumunta anay ang subong. Igo sa nagpalapit ang kapitala mo, nasunog na talang nga balay! Ang ginatumod sa pamuluyo ang ini nga gym nga ginpakudalan sang ila punong barangay. Permilan sila gambal na ang basketballan para sa kabataan wala na ginampangan. Kaya nga, ginaparkingan na lang. Nangin mabudlay ang pagsulod sang fire truck bangod sa makitid nga dalan. Gani mga residente nagbuligay na lang agud mapalong ang kalayo. Ang iba napuhag bangod hindi na makita ang ginapatihan isa tubtub tatlo ka mga kabataan. Sa ulihi, nahibaluan niya nakasalbar man ang mga inisunod sa BFP. Si John, may result rin wala ka kuha! Daw bobo si sila, balay tindi ang bata nga isagan, ginaboy ko malang sa babo ato. Walagi kami nanamian. Paano kami manamian kung masunog, malitson kami? 13 ka mga balay ang nasunog. Sa inisyal niya investigasyon sang BFP, mga kabataan niya nagahampang pospro ang gintunaan sang sunog. Apang, suno sa pila ka mga residente, butane niya ginagamit sa pagtigang ang gintunaan sang kalayo. Hindi makagi siya sangkad pero tanawa ang babaw kung makagi sa babaw. Ginabanta, naglabot sa 100,000 pesos ang halit nga ginbilin sang sunog. Samtang ang mga pamilya naman niya ng sunugan, nagapanawagan karon sang bulig sa syudad. Upod si Reynald Castillo, Adrian Prietos. 1 Western Visayas.